Amen, mga kauturan, amen. Praise God. So katawag git sang special number sang mga women's sinaga Domingo kag sa tradisyon ay atin nabalaan naman nato na December magiging na celebrate ang pagkatao ni Kristo sa tradisyon, okay? Pero sa biblical, okay, sa tutuod lang, hindi man December si Kristo na tao. Sa tutuod lang. You know why? Tungod kay sa pagkatao ni Kristo Jesus, mga pinalangga, sa tungation ang Israel, kay dito sa natawo eh. Ang Israel sa tungation, mga kauturan, hindi sang winter time. Meaning, hindi matugnaw. That's why, kung mabasa mo ang mga manugbantay sang karniro, ato sila nagapulaw sa Latagon. Dito siya. In other words, hindi matugnaw. Because right now, sa Middle East, December, masyado katugnaw. Kag wala sing may nag-spend time sa guwa kung gabi tungod sa katugnaw. So ang klima mga pinalangga wala na nagaliwat. But silingon ang tugnaw sang una nga mga binulan amo man gyapon subong. Bangod sina gina conclude nato na hindi magi December si Jesus Christ na tao. Pero ugaling kay ti amo naman na ang ato naandan ang pamangkot ninyo ti pastor sala balakon mag-celebrate ikaw sang December. So para sa akon dipindi na sang heart mo kag sang motibo. Sang heart mo. Okay? Because for example, may mga kaso man sa mga kabataan nga wala ni sila kabalo. Example, na-adapt ni sila o kung nakuha lang ni sila sa gamay pa kung diin, wala ni exact nga date mo. Kag ini ni sila kabalo kung saan o sila nag-birthday o saan o sila ma-birthday. So anong ginahimo mo? Ginabutangan mo sang date na siya. Kaya hindi man pwede nga wala sang date. Gusto? And isa pag for example, ang February, kundi may 29 siya, every ano lang ng 20, every 5 years? 4 years. 4. So, but silingon kung February 29 ka na tao, okay, sa apat katuig, kaysa ka lang mag-birthday. Correct? Di ba? Pero wala man ang ginahimo, kay may kilala ko, kabalo ko, may aray. Tawo sa iya sa February 29 eh. So kung wala sing 29, sa 28 yung ina-celebrate. So sa laktor ng istorya, masinitit, igamay lang ang aliwas, pero amog yapo na eh. Gusto? Hindi na siya among exact nga date eh. Pero gin-celebrate siya. So sa amo man ang apagi mga katuran, although hindi takabalos ang exact nga date, kung ano gindiya nga date, na tawo si Jesus Christ, ano nga month, pero kabalo kita nga may natao nga Jesus. Natao siya. Amen? Kag dapat i-celebrate na. Okay? Amo na nga kunyas dan. I-celebrate na. So therefore, example, kung ginbutang nato na sa December, December 24, kay kalabanan ang mga gina, sa gabi. Correct? Ti, wala man tama kasala sina. Okay? Kaya ang motibo sa heart nato, i-celebrate kita. Okay. Nga may Jesus nga na tao. Kag tuod man gid nga may Jesus nga na tao. Kag I think ang Ginoo intindihan niya man na nga way katakabalos ang eksakto nga date pero sa likod sina gin-celebrate naton. Okay? So may iban nga niya, June iya ka celebrate mo. May ara ko na balaan nga grupo nga amo nang ilaya pagpati. So hindi man ta ka judge mga pinalangga, okay? Pero para sa ako namin gid, isipo na ito ng kadaadlaw. Amen. I-celebrate na ito. Ang ano, ang pagkatao ni Kristo Jesus sa diin sa atong tagipusoon. Amen. At ito yas ang una, ang historical ng pagkatao, ya, sa pasungan siya na tao. Gusto? Hindi tanan na maliwat. Pero subong iya, diin siya na tao personally para sa imo. Sa imo. Tagipusoon sa pinakasintro dira siya na tao. Amen? Amen. This is why kinanglan i-celebrate siya sa anong apagi. Ining simba natin, celebration ini. Correct? Hindi ba lang ako mag-birthday ka-celebrate? Ikaw, kakasadya ikaw. So same story, mga utod. Adlaw-adlaw dapat kita magkasadya. Amen. Amen.
All right. So mula ni sigong Disyembre nga minsahay nato mga katuran, hindi Pasko. Correct? Kala madumduman sa kada amuning mga Domingo dapat pasungan gini ang minsahay. Pero mga katuran, hindi ko matrasan kay amuna ning nasugdan, kag kabalo ko amuni ang amuning plano sa Ginoo nga ang aton subong tagaan bugat hindi ang iya pagkatao kundi ang iya pagpalansang sa cross. Amen. Mas bugat ini mga katuran. Amo man ang rason kung nga si Pastor Dan nalipat ko ni kay subong Thanksgiving sa simbahan naton sa Morsia. Luya gid nila nga ako ang mawali dito subong. Nag-expect target sila. So sang nagkagapon, ginambalan ko siya sa lingkodan, maiwali ako nga wala ko matapos. Di nagpromisa ako sa mga katuran sa bakulon nga tapuson ko. Di sa lingkod o kalaway man nga hindi ko to magwali subong nga Domingo. So kung mahimo, mangita ka na lang. So naglalain siya. Pero siling ko, kung gusto ka, tapos kuwali, madiritso ko na. Pero hindi na ako magwali. Ati, sige, sige. Yeah, sige, sige, sige. Daso na nga itong bago nga simbahan. May bago kita nga simbahan. Let Jesus Hire. Dito sa Tutong Bilisa. Nga nakibot man ako sina kay ara na nagtindog na konkreta, sin concrete, hollow blocks, tahom ang pagplastarya. Kibot wa ganin sila nag-mention sa akon pero subong matapos na ina siya kag dito himuon nilang Thanksgiving, I think i-dedicate na lang to karon man sa hapon mga kautan. Bangod kay ang Dios naghimo sang milagro. Pinamangkot ko si Pastor Ryan, pastor ta sa Sumag, ano nga paagi nga natukod ina siya. So may ginhimo ang Dios iya man naghimo sang tanan, may napangamuyuan siya ng isa ka tao. I think Jeremy kabalos ini. Ang prihan niya, masakit. I don't know kung anong sakit. Basi grabing man gurong sakit. So nag-ayo mga katuran. Pag-ayo sini. So amunang resulta, nag-donate siya, naghatag sa sinanga. Tiguluyag ko tanawon mga katuran. So amunang karon sa hapon, halin kay Pastor Dan, madiritso man ako dito. Pero kung anong sitwasyon, inigid niya nga doon mo, damo kayo ang naghimo sang ila Thanksgiving. I think ang talok subong, okay? Thanksgiving man to nila, let's desire talok. Dason, I think, ang dito sa handumanan nga, ano itong lugar gani? Oh, sa Kawayanan. Daw karon man to siguro. Karon tuli? Daw contact man ka mo to? Kay Joe? Hindi ko sure. Pero daw amo man na. Pero anyway, bayan talang na. Okay. So, mapadayon kita sa aton mensahe subong mga katuran. Ready ka mo? Na-enjoy ka mo sini? Mga katuran, because dire ko na-appreciate mga katuran kung ano gali mga katuran ang ginhimo ni Kristo para sa akon. Kagsubong man siguro ka mo. Isa kabutang ma-appreciate mo na siya kung maintindihan mo. And so, salamat sa Ginoo sa iyapulong ng hatag sa aton ang pito ka mga lain-lain nga klase sa pag-offer ni Jesus Christ sa iyang dugo. Alright, basahon talang kadali ang teksto na gasiling. Leviticus 16:14. He shall take some of the blood of the bull and sprinkle it with his finger on the mercy seat on the east side. Before the mercy seat and shall sprinkle some of the blood with his finger 7 times. Dari tanigin ko ang 7 offering nga ginatawag sa dugo ni Jesus Christ. Kay man, iningahimo sini sa Old Testament, ining ceremony nga once a year, Day of Atonement, ang panawag sinaya, ang high priest ma-offer siya sang sala sang bilog nga katawan. So ining gin-describe sa Leviticus, amuni ang seremonya nga ginahimo iya. So dari tagitagaan bugat, nga gina-sprinkle ya ang dugo, 7 kabis. Okay? 7 kabis. Because ang number 7, ang buot silingon, kumplito. Okay? Kumplito ang meaning sang number 7. So, nagapintindi mga katuran, nga ang pag-offer ni Jesus Christ sang iya dugo, dapat subong man sini. Kasi Jesus Christ ang mga high priest mo. So, dapat
sunod gid siya. And so gina-describe ko ini mga kauturan para ma-convince kita sang tudugin. Kumplito katama ang nahimo ni Kristo. Alright, pito. So ang unang gina-describe ko ang atong iyang balhas nga nag-mix sila sang dugo kag ginatawagin na nga hematohidrosis, a medical term. Then nag-burst ang gagmay ng mga alagyan sang imong balhas. Pag matabuy na, mag-mix lang dugo, kag matuloy na siya. Very rare. Rare katama ina. Kung na siya, kung grabe ang pressure sa sulod, grabe ang kasubo, grabe ang kasakit, yung mabatsyagan sa sulod, gakatabo sing subong sina. You see, so makita ta ang kay Jesus Christ nga pagsakripisyo hindi lango-lango mga kauturan. Okay, dirita nakita nga ang iya pagsakripisyo tama gid kadalom. Okay, tama gid kasakit ang naagian niya. So ma-appreciate nato ni nasubong mga pinalangga. Amo na number one. Number two nga dugo siyang ibutangan siyang corona nga tunok ang iya ulo. Okay? Gin-describe ko man na ang tunok nagasimbolo ina sang curse, tunglo kung sa Cebuano pa, pakamalaot mga kauturan. So ang tanan nga curse ginbutang kay Jesus Christ. Hallelujah. So muna kung i-curse ikaw, dumdumon mo, tapos na ginpanginmatyan na si Ginoo. Hindi ka na dapat magsakit ang buot mo sina o kung ano man da o kung batunon mo na because sina tanan ginsalo na sang Ginoo. Okay? So that's why free na ikaw sa curse. Amen? So number three, mga kauturan, sangang ginlampusan ang yaguya. Okay? Naiintindihan na, kuha na ito na nga, hindi na ma-describe. Okay? Hindi na ni mo maikilala siya. Wasak na wasak ang guya ni Kristo. That's why inang mga ginhimo nga mga simbolo nila nga kuno si Kristo na nalansang ang iya kwa naga uy-uy nang iya nga liog may corona sa tunog pero intact ang guya eh. Okay, ang guya ya kumpleto eh. Sala ina ang pagportray mga katuran because ang Biblia naga siling ya marred beyond human likeness. Naguba ang guya sila nga ni Kristo Jesus beyond, sobra, human likeness. In other words, hindi mo na yan makilala yan. Wasak na wasak, mga kauturan. Wala na. Okay? So, dira, butsilingon nga park sa ngilawas, number three, ang dugo, mga kauturan, nag-agi dira. Then, number four, kaginamon, last, I think, dira, ta nagpundo, sa ginkakas ang iyang mga burangos. Okay, ginkakas. Persa nga ginkakas mga katuran. Amen. Kakas ang tanan nga burangos siya. Gindoplaan siya, gintamay siya. Amo nang ikaapat, then ma-proceed kita mga katuran. Diri kita sa ikalima. Siling sang ikalima nga punto, he shed his blood when they whip his sang ginputik, ginlampos mga kauturan. I think, ini nga picture sa Passion of the Christ, nga kung maglambot ang putik sa likod, siyempre mabuyong ang putik. Pagbira mo na kakas ang mga unod sini. So, ma-imagine mo kung ano kasakit ini mga kauturan. Now, ini lang para i-demonstrate, gali kay may kahulugan ini tanan. Because ang history mga kauturan, nagatudlo sa aton that there were 39 stripes. 39. Giniisip, mga kuton. 39 stripes ginbira kay Jesus Christ. Because kabalo ka mo, ining 39 stripes sa ilang atimpo ini mga katuran. Kasi una, wala pa man mga silya elektrika, electric chair bala, gina-silot sa mga kriminal, wala pa. Ang 39 stripes, amon siya ang silot, okay, nga gintantyar na ni nila, ginistudyuhan na ni nila, nga makasurvive o kung ang isa ka tao, kung magsubrada, mapatay siya. Okay?
39 lang yun ang makayaya. Sa time nila sa una, amo ng ila computation. That's why Jesus Christ, nag-undergo siya siyang 39 stripes. 39 ka mga labod. Now, sa una, wala nila na maintindihan, subong naintindihan na nato nina, because ang medical science, okay, ang sa lawas, mga doktor ini, mga katuran, nag-attest sila that there are 39 major sickness in the world today. 39. So, ang butsilingon, ang kada sakit nga nag-exist, mga katuran, tapos na. Nabayaran na ni Kristo Jesus. I mean, nag-represent sang labodya. And so, kung ano man ang sakit, for example, nga ara sa imo, o kung ara man sa iban, nga ginaministeran mo, sa sulod mo, ginbayaran ka na sa Ginoo. Ginbayaran ako sa Diyos. Pwes, kung ginbayaran na mga kauturan, pwede mo na maklaim. Kuha nyo na? Naintindihan ta? Tapos na eh. Hindi na kinanglan nga bayaran mo na. Hindi na kinanglan nga trabahuan mo na. Sakripisyuhan mo na. Because ginbayaran niya na. Amen. Ginbayaran niya na. Now, ang pagtuo, siling ko na, amo ini ang imo pag-intindi kung anong hambal sa Diyos, kaginpatihan mo. So, sa issue sang healing, mga kauturan, it is between you and God, especially kung believer ikaw. It is between you and God, mga kauturan, because pwede gid nga ayuhon ikaw. Bisan ano man na ang sakit nga ra sa imo, it's because nag-represent na sang labod nga naagyan ni Kristo Jesus 2,000 years ago. Amo nang rason nagapati kita yang ang Diyos nagapangayo gyapon tungod mga kauturan ang gahom sang dugo nga naghalin sa labod ni Kristo Jesus hindi maubos ang iya gahom sina kag hindi madula ang iya gahom. Amo lang na gid ang dapat maintindihan naton. Amo lang gid ina ang dapat kag matindugan ta mga kauturan. So sa time kung ano man ang mag-strike sa aton, mga kauturan, lain nga pamatyag, normally ang imo reaction, makulbaan ka dason. Gusto? Part na sang imo pagkatao mo. Okay, makulbaan ikaw, gapanik ikaw, o kung galain ang pamatyag mo, subong mga kauturan, simple na lang galing solution sina. The moment, hindi mo na maintindihan mo. Kaya lain sa aton, maglain kita kung hindi ta maintindihan ha. Okay? Basi bala mo ni, kay si kwantong adahan ang upod ko to, magulang ko, kung ang tiya ko, kung si lulo ko to, napatay nga daan, doon amo-amo ni mo. Doon mo na gini. Stop? Nakuha nyo na? Now, once nga mag-attack ang kaaway, because attack na sa kaaway mo, once mag-attack ang kaaway, apply the blood, amen, i-apply mang dugo ni Kristo ito. Praise God. Ikaw sa dugo, hindi ni siya mapaslawan, mga kauturan. Apply the blood. Hindi ka kaintindi, galain ang pamatyag mo, o ano man ang imo sitwasyon. Pero presence of mind, arag gihapon sa imo, kabalo ikaw, kung anong epekto sa dugo ni Kristo. Now, that's the time. Amo nang inahimo ko eh, Lord, thank you, Lord, for your blood. Cover me with the blood. Putsa ko, tabuni ko, sinanggugo. Amen? Amen. Ti masiling ka, ti pastor, bisan mag-amu ko no, ara man gyapon. Sige ha! Amen. Hindi ka magpaperde. Hindi ka mapakulba. Praise God. Batoy. Amen. In Jesus' name, Lord, by your blood and through your blood, Lord, ginabaton kong akong kayuhan sumong. Amen, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you for your blood. Kabalo ka mo, amo man lang na eh. Ang all out kabla sa Ginoo, nga sa sulod mo, kung ano man ginang matabo, kayo ay magkakontrol. Gusto? Worst comes to worst, kung ano man ginang matabo. Example, mapatay ka,
So what? Anak ka sang Diyos. Amen? Kag at least, kung mapatay ka, napatay ikaw nga nag-apply sa pagtuo mo. Praise God, hindi mo na, kung kaisa, hindi mo na madiktahan ang Diyos eh. Amen? Hindi ka nag-control sa sitwasyon eh. Pero mas maayo, mga katuran. Nga mo na nga itong heart. But I tell you, pag-exercise mo na sa sulod mo, kaya abot man na sa Diyos mo. Huwag kinabot naman na tanan sa Diyos. Pag in-exercise mo na, then, dira pa ang Diyos magahulag. Amen? Dira pa magahulag siya. Kaya naintindihan niya, nakita niya, wala na tsansa mo. Amen? Kaya muna na-experiencehan ko mga katuran many, many times. Okay, makatuta number 6. Siling isang versikulo, mga katuran sa Psalms. Kita mo Old Testament ini. It's a prophecy. Psalms 22:16. Ang hambalya deris niya, dogs have surrounded me. A band of evil men has encircled me. Amo na dito sa Kalbaryo. They have pierced my hand and my feet. Siling niya, mga ido. In other words, expression ini iya sa Hebrew na culture, sa ilang batasan. Because pag hindi ka na upod, hindi kaya chosen people, you are classified unclean. Kaga muna, that's why ang title ng inabutang da, dogs. Okay? That's why, maisada, sa time ni Jesus Christ, hambalya, ang pagkaon silingya sa kabataan, hindi pwede nga ihaboy sa mga ido. Do, kasakit man, no? Kung sa aton bala nga Pilipino, kay sa aton niya, kung magsiling ka ido, ang sa pinsar mo, yaya, daw, o kanubo, nagid bala. But sa Hebrew, mga utod, sa mga Hudiyo, meaning, hindi ka upod nila. Okay? Hindi ka upod nila. Hindi ka chosen people. That's why you are considered as unclean. Dog, mga utod, ido is considered as unclean. That's why mo naging butang niya. Saling niya, they have pierced my hand. Praise God. Gin, lansang siya. Okay? Ang iya kamot. Now, ang munang isa kabutang ang nakalain kay Jesus Christ sa iban nga nag-pretend o kung nag-claim na Jesus Christ because wala sila si marka sa ila kamot sa lansa. At Jesus Christ ang munang isa sang sign because ang inlansang iya kamot of course, pagis paglansang nag-ilig na ang dugo. But you see, ina mga katuran ang munang palatandaan. Kabalo ka mo kung nga, kay man isa sa mga apostoli, si Tomas. Tamas, the doubter, ang pangalan dyan. Si Tomas, nga maduha-duhaon. Sang pag-resurrect kay Jesus Christ, wala na siya. Wala siya natabuan, ambot diin siya. Kay guru, resulta sang iya pagka maduha-duhaon, kabalo ka mo kung maduha-duhaon ka, dasig ka mag-backslide mo. Diin guru na ni San Nunuhutso, wala na siya makita sa grupo. So Jesus Christ appeared. Alright? And later on, nagpakita si Tomas, ginsugiran siya. Si Jesus Christ, siling niya, ari, hindi siya magpati. So, kita mo na. Hindi siya magpati. Disipulo ni. Anong hambalya? Siya luwas kung masuksoko ang akong tudlo. Siling niya, sa buho, sa ginagyan sang lansang sa iya kamot. Nyan, mapati ko. See? Damo man tumasubong mo. Gusto? Hindi sila magpati kung hindi nila ma-experiensyahan. Gusto? Amang sila nila, to see is to believe. Kung makita nila sila niya, amuna na ang pagpati. Tiyang sa Diyos iya anay, hindi tiyang mo mahatay sa kondisyon sa Ginoo, ang siling Lord, pati ka anay, kay pakitaon tayo ikaw. Wala kaya right nga magtudlo sa Ginoo nga magsiling, pakita ako anay Lord, kay para magpati ko. Sino ka? Siling Lord, pati ka anay, kay pakitaon ko ikaw. Amen? Praise God! Hallelujah! That's why ang power sang blood, patihan mo that there is power in the blood. Kag i-apply mo na, then you will see the result. Kita mo ang resulta. Amunin siya. Katahom sini mga katuran. And so, siya ang dugo,
Okay, number six. Alin siya kamot, kagalin siya til agi sa mga lansang. Praise God. Kag ina siya mga gaturan, ara ina siya. Kung makita mo si Jesus Christ, for example lang, isa sang pinakakuan na kay damo subong nga mga istorya nga nagapakita kuno ang Diyos sa ila. Kag nag-introduce, I am Jesus Christ. So, kung matabo man gina, kag way man tanagakuan mo, nga hindi na matabo, kung matabo na siya mo. Example, kabalo ka na kung nung imuon mo. Tanawa siya. Example lang, way ko siling pangitaon mo na kay imuon mo. Example ba na? Because the genuine nga Jesus Christ, aragya po ng marka sa kamot siya. Amen. Ara ang marka sa kamot siya. To remind us, mga katon, ika-anom ina sa sprinkling inang ara sa kamot kag sa iyatil. And then of course, dire sa katapusan mga pinalangga is ang pina kadako sa tanan which is amo niyang nabalanta kay dire gid siya nabugto mga katuran. Verse 34 John 19 nagsiling siya, instead one of the soldiers pierced Jesus side with a spear bringing a sudden flow of blood and water. Back! Binuno siya, mga katuran, sa bangkaw, diri sa kilid. Of course, ang agi, dako, nagdito, nagsiling ang bersikulo, nagsugwak ang dugo. So, sa natural, anong natabo siya? Loss of blood. Correct? Muna black on may mabunan, may madisgrasya, kag damo dugo ang nagwa, so kinanglan, tugungan na siya sang dugo. Pero sa tunga time, huwag pa na eh. Okay? So physically, mga kauturan, napatay si Jesus Christ. Physically, tungod kay naula ang iya dugo. Amen? But spiritually, ang simbolo kag ang kaulugan at tong dugo na physical nga nagwa siya, spiritually amo ato ang naghatag sang kabuhi sa atong tanan. Amo ato ang naghatag. Praise God. Makita nyo na no ang sa physical kun tanawon mo hindi amo bukaluhoy man siyempre patay. But kun tanawon mo sa piyag atong malaway, kagmalain sa physical, sa spiritual, nangin matahom siya. Hallelujah. Amo na si Jesus Christ. Amo na ginhimo iya para sa aton. Tindihan ta mga aton? That's why ma-appreciate again ang iya ginhimo. So the blood that poured, siling niya, from his hands, his feet, his back, mga stripes, siling niya, and his temples, atong sa guyaya, is the blood that washes us from all sin and from all iniquity. Hallelujah. Diri nagasandig mga kauturan ang aton iya pagtuo. Okay? Because hindi ta malikawan, kung hindi ta ni maintindihan, nag-explain ko subong, kung kaisa madaog pang pangduwa-duha, ano nga pangduwa-duha ang nag-ginabombard sang panulay sa aton panguna-una, nga wala kita mapatawad. Okay? Nga daw wala ka mapatawad sa imo sala. Hindi kaluwas. Amo na bala nga panguna-una? Ambot ko nagyan nyo na? Ha? Of course, nagyan tanan-tanan-tanan. Pero kung matabo ni siya mga kauturan, kinaintindihan ta ning seven offerings of the blood of Jesus. Just like sa fulfillment, siling ko na sa Old Testament, sprinkling sang blood, hindi na takadwa-dwa. Why? Because kompleto ang ginihimo ni Jesus. Pito eh. Kompleto, gikompleto ya. Yeah. Okay? Hindi kulang. Amen. Kagamuning pinaka-importante gin sa tanan. Okay, nga masiguro naton. Amen. Because hindi ta masiguro ang aton kaluwasan paagi sa doktrina nga kintudlo sa aton. Because ako sa una, agyan ko manay. Bisan ang doktrina, ara na, naintindihan ko na, pero sa sulod ko sa mga, may balatyagon kung ano ayaw.
daw may gabalabag pagid, daw something may kulang sa sulod. Ano na siya? Ang kulang, mga kauturan, is because kulang ang pagpaintindi sinasay mo. Pero kung maintindihan mo ni subong, hindi na siya kulang. Ha? Amen. Tuod, no? Ustugid, pitugid, galino, pariasgid, sang natabo, sang high priest dito sa Old Testament, ginkumplito ang pag-sprinkle sang dugo. Jesus Christ, ginkumplito yan na para sa akon. Thank you, Lord, naging kumplito mo. So ang reaction sa imo, nagpasalamat ikaw, resulta sa imo pagpati, tungod kay kumplito nga nahugasan ang imo sala. All right. Diin na makita, Hebrews chapter 9, verse 22. Hebrews 9:22. Kung magabot ang pagduwa-duwa, kadto ka siya pulong ang hambal, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Kung siling niya wala sing pagpailing sang dugo, wala siling niya kapatawaran ang aton sala. Kung wala mga katura atong pito ka mga ginhimo ni Jesus Christ, it specify ta lang ang dugo mga kauturan nga nagwa sa lulutsan sang iya balas, ang dugo nga nagwa siya ulo resulta sang tunok, ang dugo nga nagwa sa iya mga lawas sa likod 39 stripes sa mga labod, ang dugo nga nagwa siya kamot kag sa etihil, kag last ang dugo nga nagwa sa kilid sang ginmuno sa sang bangkaw mga kauturan. All in all, pito siya. Okay? Wala sobra, wala kulang. Kag siling sa bersikulo, kung wala ato ginhimo ni Kristo, wala kapatawaran sa aton sala. Hallelujah. Praise God. And because ginhimo ni Kristo, mga kauturan, kung akon siya batunon, amo lang ginakasimple, grasya mo ang kaluwasan, batunon. Hallelujah. Maipikto ang kapatawaran sa ngakon kasalanan. Doon duman yung kawatan, story about the Jesus paglansang. Okay? Ang isa, gintamay si Kristo, hambalya, kung ikaw ang Diyos, sila niya, luwasa ang imo kagalingon. Panahon na, luwasa ang imo kagalingon. Kagasta kami. Matamay pa, pero mapasako paglingon. Kita mo na katuntos ang tao. Si pero ang isa, mga kauturan ng balya. Lord, why sa dami istorya? Because para siya akseptado ko, Lord, kung ano ako, kabalo ko, magkasasala. Wala na ako tsansya. Kabalo ko. Kag kung ginamo ako sinisubong, deserve ko ni. Okay, dapat lang. Bayaran kong sala ko. Pero Lord, ikaw, wala kaya sala mo. Okay? Hindi pa. Well, I don't know kung ano kadugay ang conversation nila, kung ano ang tanan, ang unod sila. Pero ang punta, sila niya, Lord, amo lang ginaakon pangabay. Akseptado ko ng tanan. But please, remember me when you are in your paradise. Dumduma ako. Ano na siya? Pagpaubos ang isa katao, kapag baton. Because maabot mo man ang tao kung nagapaubos siya sa mga pulong na ginabuyan niya mo. Kwa nyo? May tao iya nga matyag mo nagapaubos siya. Pero ang gagawa sa baba iya, sakit giya po. Basta? Wala na nagapaubos. Oh, ining kawatan, pag sila niya, remember me, Lord, and you are in paradise. Ano hambal ni Jesus Christ? Today, you will be with me in paradise. Today, anong ibasihan ni Kristo Jesus? Ang dugo niya. Because sila niya, subong adlaw, okay? Ang akong dugo, maula ni siya. Dala ikaw, kinagpati ikaw. Madala ikaw. Amen. So kung tanawon mo ang kawatan, ang iyaya, daw nag-look forward siya, daw nag-advance, balaki, why pa tumabuno si Jesus mo? Gusto? Kita subong yan, nag-look backward kita, 2,000 years
Igo, nabuno na si Jesus Christ. Amen. 2,000 kalibo. Tapos na. Nabuno na siya. That's why, mga katuran, tandaan mo gini. Ano man ang matabo, amo nang siguraduhon mo. Ano man ang matabo, sa imo, sa kalibutan, palibot-libot, may kasiguruhan ikaw. May kasiguruhan ako. Amen? Amo nang importante eh. Damo ka simba subong, iba nagtiligulan na. Sugod simba, may unto pa na. Subong, ubos ng mga unto nila. Isang simbahan na eh. Ang problema, why sila kaitindi? Kung ano na, why nila? Simple, mga katuran. Amo na nakanami ko ng Holy Spirit magatudlo sa ato, ang budlay maghapos. Amen? Ba't siya ganyan ni subong? Amen? Subong, lain. Lain kan ang pagalagad mo sa Ginoo, hindi ka na konsensya kung ano pa da. Importante para sa imo, kabalo ikaw, sigurado ikaw. Amen. Siguradong sigurado ikaw. Because ginpangita mo ang kamatuoran, naangkon mong kamatuoran, siling sa Biblia, search the truth. Because the truth will set you free. Amen. Nahilway ikaw sa doktrina, nahilway ikaw reliyon, nahilway ikaw sa tanan ng tawhanon ng mga pamagi. Praise God. So the blood of Jesus, amo nang imuunta. Okay, tandaan nyo ng mga katapusan ng instruction. Personally, amo nang ginahimo ko, I apply the blood of Jesus that cleanses me from all anguish. Ano ni siya? Ba't yung kakasakit mo? Bisan magano basta tawa ikaw, may punto sa kabuhi mo, mabatyag ikaw sa kasakit. Either ini resulta sa ginhimo sa mga tao sa imo, kung ano man nag-trigger sini sa ila, ngayimuan kay, ikaw nila sina. And most probably, kung kaisa tungod nahisa sila sa imo, nainit sila sa imo, wala man rason, wala man sila kaintindi, basta hindi lang kanila type. Okay? Na batyagan mo na eh. Hindi lang sila daw matyagan mo may daw rejected ikaw para sa ila. And you see ang results ini nagaresulta ina ipos ka lang may resulta ina nga kasakit sa imo sulod. At probably kita lain-lain kita nagdako ayan sa gamay kita may mga naagyan na tana nga damo nga mga rejection. Ayhan sa imo panimalay, ayhan sa mga utod mo o kon amonin dumako ikaw siguro wala man to kaintindi si tatay mo, jutay-jutay lang, mulay sa imo, tumbuyon ka, pasipalahan ka, o kung mga muna nga sitwasyon, it create an anguish sa sulod mo, nga daw kabudlay, ni mo malit go, mga utod. Thank God, the blood of Jesus has power. Amen? Every time nga batyagon mo na mga kauturan, ang kasakit, remind yourself, tapos na. Tapos na ni Jesus para sa imo. Amen? Sunda lang ini mga kauturan, kay makatindog ikaw, wala sing may makabackslide, pag amuning atong attitude. You apply the blood of Jesus, then apply the blood of Jesus that cleanses me from all negative words spoken over my life. Hindi na maisip siguro ang negatibo nga mga words nga ginbuyan, ginhambal sa imo. Okay? Because kabalo ka mo, ang words may power. Tindihan na. May power ang mga words nga nagagwa. That's why, hindi ka maghambal sa mga butang o words nga makapagubba sa iya. Because may power ang words. Gapikto ina. Okay? Magsiling ka, buang ka, gago ka. O kung ano man ang mga words ginabuyan mo, wala ka pulos. Mga munay, hindi gid, because there is power sa word. Because you see, for example, ang bata nga magdako siya, nga amuna pirme, ang ginabira sa iya, mga kauturan. Normally, madako ni siya, kag pagdako siya magbunga ni sa ulihi, hindi ka makibot kung ini nga bata ni, mahimo ni nga kriminal. Okay? Because na-program ang iya mind sa negatibong kabutuhan, halin sa gamay siya. You see? Amo ni mga katuran. Kinahanglan, kung na-born again ikaw and you have experiences katulad sini,
bato na. Praise God. The power of the blood of Jesus Christ. There is power. Nga i-kakason niya ang tanan nga mga negatibo nga ginhaboy sa imo. Because subong, waay lang kakabalos ni, may mga iban iya nga naghaboy negatibo sa imo. Kung kaisa i-post pa na nila sa Facebook. Di, pagkabasa mo, abot mo nga ikaw mo, dayon mo man salta. Kwa nyo na, ha? Mantunton ng social media, mudamo na nag-iilinawa sini. Pinatyanay na ng ibang sini, dalang na naghalin. Okay? So, prepare yourself as a child of God, the blood of Jesus, ang protection ara sa aton. Amen? Okay? Kakasunan eh, ang mga butang ng hindi amo. Alright. I apply the blood of Jesus that cleanses me from evil thoughts. Kita tanan may mga malain nga panguna-una nag-abot sa aton. Okay? Hindi kita exempted sini mga katuran. Every time may malain nga panguna-una mag-abot sa pinser mo, okay? Kag ma-realize mo, do hindi na niya muaw, do lain na niya kwa niya, Lord, in Jesus' name, blood of Jesus, Lord, cleanse me, Lord. Tabuni ko sining dugo. Dugo ni Jesus Christ. Ask for the blood. The power of the blood, mga katuran. Amen? Because you know, sa time nga pangayoon mo na, kagang mind mo, makover sa blood of Jesus, hindi na na kapenetrate ang kaway. Amen? Amon ang nadlukan niya gid ang dugo ni Jesus Christ. Ang dugo ni Jesus Christ. Kabalaw ka mo kung nga ang cross, mga katuran. Okay, i-explain ko ang isuhot ko ni Iban. Because ang Iban subong, gapati ang cross may gahom. Kita mo, duro gagamit cross. Okay? May dalag ko, may gagmay. Oo. Oh. Kaysa pinsar sang Iban, kung dako ang imo cross, mas madlog ang panulay. Madlako sa mo. See? Ti amon isang una, nasiling ko na, isang una, magsulod ka sa Kadis, galibot na ito mo, masimbahan nila, ti may daw may cross na ito sa gwa mo. Kita ko ang bayi, pag-agi sa cross, nag-sign of the cross man siya. Nguros man siya. Before kami nagsulod sa Kadis, kundi may simenteryo na da. Kato magamot sa Kadis. Ti sa simenteryo, duro cross. Pag-agi ito naman sa simenteryo, nag-sign of the cross man siya. Ko, sa simenteryo nag-cross, sa simbahan nag-cross. Kung ang anong rason siya naman, nagamo man naman, libog ulo ko. Yato, tabog demonyo. Batika mo na. Hindi bala mo ng sabat gito. Kay para sa ila, ang cross may gamo may matabog demonyo. Di naglibog pag inuulo ko. Sino ko, bot silingon, pag nagitagin na simenteryo, daw ma-okay-okay ito sa akon, kaya ito simenteryo, damo ko na abagat, o nano na, basi damo na panulay. Pero hindi ko mabaton, pag abot sa simbahan, nanguros ka, mamatabog may demonyo gapon na di. Nakuha niyo mga katuran? Oh, now, pero sa tuntun, okay, ang cross, kung nga di na nagkuhan, una-una ang pati nga may power ang cross kay tungod mga kauturan sa tutuon lang gid. Tungod diri sa sining cross, diri na bugtuan si Kristo Jesus. In other words, diri na ula ang dugo. Okay, diri na ula ang dugo. Ubos gid. Dira gid siya na bugtuan. Sa laktor nga istorya, hindi ining kahoy nga nag-ex ang may power, kundi ang gintapik. Dira. Amo na siya. Nakuha niyo mga katuran? Daw amo-amo man to sang istorya ko bala nga sang ginpasakay si Jesus Christ sa dangke. Tungwali ko bala. Nadumdum sang dangke siya git. Man kasinggit ang mga tao mo o ba mga bayo na butang. Kasinggit ang mga tao gadayaw. Gasiling alam ko ba ako na ninyo. Sumaka ang hangin sa ulo sang dangke. Nalipat siya nga hindi siya kundi ang isa nga ara sa likod niya. Amo na ang gidayaw kay kon wala ning sa likod.
katod, wala gini pulos ang dangkini. Kwa nyo? Same story. Ang kahoy, wala na siya power. O kung simento man, bisan gold pa na nga cross, wala na siya power. Because ang power, dito na sa iyang nagtapik dira. Pero subong, wala na siya nagtapik dira. Amo na tandaan nyo, Pastor, pwede lang tayo kakulintas sa cross? Wala problema. Why tawo? Dapat ang imo cross. Wala lang tawo. Nga aman. Ang buot silingon, kung wala na tao, si Kristo na banhaw. Wala na sa cross. Amen? Na banhaw si Kristo. Pero kung ang imo cross, nga gina, taklos da, may tawo pa. Buot silingon, patay. Patay siya. Hindi pwede. Because ang Diyos naton buhi na subong. Amen. Buhi tubtob sa katubtuban. Amen. Taposon tani. Alright? Hidasig na lang. I apply the blood of Jesus that cleanses me from all sickness and disease. Importante ni. Kamot siling kukon bo, matyag ikaw. Do nagkuhan ko. Do basi maataki ko ni. O, namunin mo. Gulpila na, mga kauturan mo. Ukon pag mata mo, do, hindi ka nakaginhawa. Dinakop ka sa nervyos mo. Tanan-tanan na. Ang iban sina nagkakadayunan. Okay? Ang iban sina nagkakadayunan. Pasibagda na lang agin bangungot siya. Pero dira na nagsugo. Dinakop sa ng fear. Kabalo ka mo. Okay, hindi ko man eh. Ako na akon malang ni. Pero hindi ko ako nagapati ngayon eh. Ustugid. Sa sitwasyon natin subong, bilog kalibutan, ining mga nagkalapatay, nga ginhambal ini, nag-coronavirus. Okay? Iba sa inyo, medical profession subong, kabalogi ko, ang tuod-tuod sina, sa sugod pa lang na, tuod magin, may ginbatyag na siya, tuod din maninay, kay ti alin siyang una, kasi gabatyag, kasi buro man tayo, di ba? Patsyag ka muna. Galing sang una, wala ta pa in, wala pa rin na-publish ining corona, way papahog ba lang guwa? So daway lang. Dumaano na ta doon, hindi ta kaginawa sa una nga kuwan. Imnan mo malang na sa kuwan, gakuwan mo lang na, gatawhay mo lang na. O sa uma-uma, mga ano, Artemisa, mga ano na nang napang, oh, okay man. Subong lang eh. Dutay-dutay nang ingay-ga. Pag amuna nga daw, hindi ka ginawa. Pak! Bombahon ka panulay. Chansaya na eh. Pahugo niya ka, ara na. Amuna na. Ti ang next nga matabo mo na, maluya ka na mo. Sige-sige ho nina, mga katuran. Kabalo ko, may nagkalamatay. It's all because sang kulba, sang fear. Madisponihan ba tani? Pero kay ang fear nagatake. Kung sa Cebuano pa, natiwasan. Dili pa unta mamatay, namatay na lang. Amen? Amuni siling ni Lord, ihambal mo kag iwali mo gini. It's because it in 7 offerings of the blood, makabulong ini because ang galakat subong kalabanan ay psychological, gaagi sa mind. Okay. Gaagi sa mind. Abtik na kayo, gulpi na siya. Amuna ni Guru, daw hindi na ko kasabor sa nakaon ko. Daw, may simuti niyo ko, simuti daw. Atong upod mo naman, pagtanaw niya mo na, gahipos lang, basi ako mo man. Upuray nga lang kami. Amen? Now, practical ni katama, kung mag-abot ang punto nga para sina mga katuran, wala ka na iban makatuhan sini. But praise God. Hallelujah. Buhi kagamhanan ng Diyos na ginalaga ranta.
Kag naintindihan naton ang dugo ni Kristo Jesus, may gahom siya. And the blood of Jesus, hindi siya madulaan sa gahom. So apply the blood of Jesus that cleanses me or you from all sickness and disease. Lord, thank you sa dugo. Bisan gabat siya pagkana dugangot-ngot siya, do, gaalay siya, o kung ano, Jesus, hallelujah. Hallelujah. Kung datanaw mo daw, kwan, mo nang nimo ko daw, kubukan, tumbo-tumbo. Amen. Tumbo-tumbo. Amen. Dayawa ang Diyos. Praise God. Madula lang na siya. Amen. Okay. Hallelujah. I apply the blood of Jesus Christ that cleanses me from all oppression. Na oppression sa sulod mo na mo. Inang, bak, isan ano mo nga ka-down, ganyan, ka-depress ba lang, express mo, ka-depress ko man. Ano naman, sa kinaon ko na yung, ano, gabatya ko sana. And there are times, mga kauturan, nga kinanglan, i-divert mong imo attention. In other words, lakat-lakat mo na siya. O kung ma, in my case, kung kaysa, ma-drive ko na, kuhan ba lang. Eh, hindi tamalikawan ni sa aton, especially kung mag, idad-idad ka na. Okay? May mga hormonal imbalance na ginatawagin na. Hindi na insakto ang dalagan sa mga kwanda, sa mga hormones, sa lawas. So may, kay lawas-lawas ginaiyabisan anon mo. Okay? Gapati ta ang tao may lawas, may kalag, kagbay espiritu. Ang lawas, ya lawas na siya. That's why nga, common sense, the Lord, gaan niya ka man idea kung paano mo na siya maidiyahan. Amen? Kung masulubon ka, kundi makulukan ta ka. Amen? Makulukan ta ka. Praise God. Amen. Alright. Now, last, gusto ko nga muna yung mga katuran. I apply the blood of Christ that cleanses us from all emotional wounds. Okay? May mga pilas sa emosyon. Okay? Amuna nga kung kaysa, dutay-dutay lang, nagbatyag ka na. Wala ka na muna mo. Okay? Kwa nyo na? Dasun daw, hindi basta muna, dasun ti, sa laktor ng istorya para ma-dispuneran ta ni, inang daw kadasig si mo magsunggod? Duhay na. May isa ka utod nagtawag long distance sa akong niya, pastor, hindi kagit magsunggod ha, kay ikaw bala pala sunggod kagit. Ambot ko nga nagamuna sa paraway na lang kuan man ha, kasi nag-live niya, no? Sige, mati. Amen. Matuod man gin. Amen? May mga time. Daw kadasig sa aton, mga kuturan, magbatsyag. Nothing wrong. You see? Butsilingon. May mga pilas kita sa aton sulod. Sa aton emosyon. Resulta man na ayan sang nahimo sa imo. Nga sa pamatsyag mo daw hindi amoy. Hindi dapat eh. Ngayon mo unila sa imo. Pero ginimo, ginila eh. Tindihan nyo na, mga otot? May mga amo kita sina. Sa tutuod lang. At praise God. Para sa akong siling ko, Lord, katahong kagid. Appreciate kagid, Lord. Because ang dugo mo is so powerful. Hallelujah. Nga makahil sa akong heart. Emotional healing ang panawag sini. Okay? So, amon ay ang gusto ko sa sini nga Paskwa. Iti, traditional siling ko, Paskwa manimo. Amon ang gusto naton nga halin sa Diyos nga mabaton subong. Siling sa iba daw, hindi Paskwa. Kami nga, wala ikpat, maglakad ka. Wala man jingle bells. Oh, kapigado. Doon ba ini? Why should I?
Sa natural mga katuran. See? Daw hindi kuno Christmas. Pero para sa aton. Amen. Genuine. Praise God. Amo nang ebidensya. Lord, genuine ito. Hallelujah. And the blood of Jesus, ang dugo ni Jesus Christ. Sige, ang importante. Sining ang baskwa. Hallelujah, kumarilis sa sining tunga. Naton subong, mabatsyagan nyo ang tagsasa sa aton. Whatever struggles, whatever needs, the Lord knows. And wala sing butang na hindi madisponihan sa dugo niya. Ang tanan, madisponihan. Tindog ta. Amen. Tindog ta. Hallelujah. Ay, katahong gid sa minsahe ni Lord. Raise your hands, please. Thank you, Lord. Lord, salamat gid sa imo katahong sa amon tunga. Lord, salamat sa pulong mo. Gina-design namon ini, Lord. Gina-design namon imo pulong. Matahong, matamis, daw dugos para sa amon espiritu. Thank you for the assurance na gin-release mo sa amon subong. But Lord, above all, I thank you because your anointing is present right now. The Lord God, as your people are raising their hands to you. Lord, each of these hands, Lord, represent a need. Heavenly Father, and there is no need, Lord, hindi mo masugata. There is no power, Lord, ginoo nga maglabaw sa power sa dugo ni Jesus Christ. Father, thank you. Thank you for shedding your blood for us. Thank you, Lord, for healing. Healing, ginoo sa ngamon sa soul apart, emotionally. Oh God, heal our emotions. Lord, tudloy kami, let go ang tanan, patawaron. O Diyos, ang kunanuman ng mga butang. O Diyos, nga naka-hinder sa amon sa sini ng Pasko. Lord, i-release kami. Lord, and cleanse us sa tanan ng mga butang. Kunanuman ang nahaboy sa amon, Ginoo. Lord, ng mga butang na negatibo. Gina-release na mo ng forgiveness. Lord, thank you. Thank you, Lord, sa iyong presensya, sa iyong mga home. Release your anointing sa iyong kabataan sa mong papatsyaga sila. Kamu ini ang pinakamaayong na Paskwa, sa tanan na Paskwa. Yung sa mo ini ang Paskwa, Lord, gina-present na mo ng iyong dugo. Thank you for the blood. Lord, apply the blood sa tanan ng mga utod na kung nga rin sa mong magagawa kami sa sinigadoong. Lord, totally covered and protected by the blood of Jesus. Salamat. We give you back all the praise, the glory, and the honor in Jesus' name. Amen.